Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Samtang nagauso ang trangkaso, mabudlay mahibaluan kung bala normal lamang ini nga trangkaso kung COVID-19 na. Sunod sa pamuno sang EOC, swab test lang gid ang sabat sa sini nga pamangkot. May report si Nico Delfin. Sa social media, daw ginhimo na lang nga meme o kun joke nga halos tanan nga nagabatsyag sang trangkaso, ubo o kun sipon sa kadamuon sa nagabatsyag sini. Halos wala sang kinalain ang mga sintomas ng COVID-19 Omicron variant sa common cold kag flu o kun trangkaso. Sa Omicron variant, magabatsyag ang pasyente sang fatigue, pagpalanakit sang lawas kag high fever. Pero para makasigurado, kagiliyon nga makahimo sang tikang, importante ang magpa-test agud man mapatod kung positibo sa virus ang isa ka pasyente. Suno kay M. Ang, Executive Director sang Emergency Operations Center, ini sa baylo nga mag-self-medicate. We can never say for certain nga Omicron na siya. We do not have that authority and capability to say nga may Omicron variant unless we have the result coming from the Philippine Genome Center. In fact, we have sent specimens about more than 2-3 weeks ago. Wala pa nakaabot ang results, wala pa nakabalik sa aton ang result. So that is why we cannot prematurely announce nga ini subong ang bag-o nga surge is caused by Omicron unless we have the results. Nagapabilin karon nga yara sa 3-digit kung masobra sa isa kagatos ang new COVID-19 cases sang Bacolod. Hindi pa mapatod kung ini tugas ang Omicron variant. Gani padayon ang paandam sang EOC sa publiko angot sa strikto nga pagsunod sa minimum health protocol kasubong na lang sa paggamit sang face mask. Kung mahimo, surgical mask o kung double mask ang gina-recommend sa mga infectious disease expert agud makalikaw sa paglaton sang virus. Omicron is highly transmissible. So it is always advised nga dapat surgical grade mask ang gamiton or ma-double mask. In fact, ang description sa iban ng mga experts on this is bisan mag-agi ka lang sa isa ka pasyente nga positive for Omicron, kapin pa kung taas ang iya nga viral load, you can get contaminated or infected. Dako man nga bulig sunod sa pamunuan sang EOC ang pagpabakuna kag ang booster dose agud nga mas mapangapinan ang ikaayong lawas kag hindi matamaan kun malatnan sang virus. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.